Ang ini nga balita ang ginadul-ong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampiyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo. Pabor si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga dulaon na ang mandatory nga pagsuksok sang face mask sa tion nga mapaidalom na ang lugar sa Pilipinas sa Alert Level 1. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa gobernador, ginpahayag sini nga ipatuman sa gihapon ang naanda na nga mga health protocols, kaangay na lang sa masami nga pagpanghugas sang kamot kag pagdistansya kon mapaidalom na sa new normal ang pungsod. Pag-abot sa new normal, the measure of the face mask will also have to go. Pero wala man sa naga, nobody is prohibiting us from not wearing it to protect ourselves. So, ara na siya sa aton, unay na sa aton. And it is good to continue the practices that we learned COVID-19. Dugang pa diri, wala na nag-apelar sa National Interagency Task Force si Governor Arthur Defensor Jr. agod nga mapanuboan ang alert level classification sang probinsya. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa gobernador, ginpahayag sini nga wala sia nagreklamo bangod mas importante suno sa iya ang standard health measures sa mga kabanwahanan. Tama, ang aton nga alert level, 2 weeks lang na siya. Gusto na siya para sa aton. Kasi tan-awon mo, kung amo ning aton average daily attack rate, di may numero, I think we're at 9 point something today. Maybe it has already lowered down. Amo ni unod sa aton, amo ni ang aton nga healthcare utilization. Makita mo siya, manageable siya. So, muna ang gusto siya. Di ba? If we continue to be like this, we are able to manage our healthcare system. Suno pa sa gobernador, indi dapat mangin kampante ang mga Ilonggo kag kinahanglan sa gihapon nga magdoble sa paghalong. Balita halin sa Iloilo Provincial Capitol. Ini si Dane Raffles, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.